tuig 2020. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag babatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyo tag balita, Aksyon ang Defensor. Kag karon sa detalye o kun sa mga headliners naton, una sa balita lokal, Bacolod naka-record sa panibagong nga kaso sa COVID-19. Pagbangon sa ekonomiya sa probinsya, mas prioridad ni Governor Lacson. Sa mga nagapangunang nga balita nasyonal, pagpalawig sa bayanihan law pag-sertipikahan ni urgent ni Presidente Duterte. Dine-in sa mga kalan-an, ginarekomendar sa DTI sa IATF. Kag sa atong balita international, global cases ng COVID-19 masobra sa 5.9 milyones na. Kag sa atong balita sports, mga humalampang sang tatlo ka teams ng San Miguel Corporation sa PBA nagpaidalom na tanan sa COVID-19 test. Kag sa atong balita entertainment, SUV ni Angel Locsin for sale agad yung magatipon sang pondo sa mass testing sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:00, detalye sa ngaton mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art by Hupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi ng pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis. Sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:14, kakaroon sa detalye sa ngaton mga nagapangunang nga balita lokal.
Panibago nga kaso sang COVID-19 ang narecord sa syudad sang Bacolod. Base sa advisory nga ginpagwa sang City Health Office ini lamang nga hapon, si patient number 14 ang isa ka 36 anyos nga babayi nga residente sang barangay Takuling, isa ka anay DepEd frontliner kag subong isa ka importer/exporter sa mga essential goods. Ang pasyente ang isa ka asymptomatic kag ginpaidalom sa RT-PCR test sadtong Mayo 22 kag subong lamang nga adlaw Mayo 29 sang nagwa ang resulta nga ini ang positibo sa COVID-19. Ginapatigayon na sa karon sa mga otoridad ay nagakaigo nga contact tracing. Liwat nga nagpatigayon sang teleconference adlaw sa Biyernes ang pila ka mga matagas nga opisyales sang gobyerno sa Rehiyon 6 upod kay DILG Secretary Eduardo Año kag National Task Force Against COVID-19 Chief Secretary Carlito Galvez. Pila ka mga concern ang ginparabot sa mga local officials sa duha ka mga tiglikom, partikular na sa ginapaabot nga pagpatuman sang Modified General Community Quarantine umpisa sa Hunyo 1, lakip na ang problema sa repatriation sa mga OFW. Sa bahin sang Metro Bacolod, ginpalabot ni Mayor Evilio Bing Leonardia kay DILG Secretary Año ang issue angot sa ginapatuman sang syudad nga mandatory quarantine sa diin ginklaro sang tiglikom nga ini nga diskresyon sang LGU sa Bacolod ang ginrespeto naman sang national government. First of all, hindi po natin inaalis sa ating mga LCs yung diskresyon na yun. Ang importante lang naman talaga ay tinanggap ninyo yung ating mga kababayan at kung paano sila subject for further restrictions ay nasa inyo din po yun. Pero ang hiningi lang natin din ay ang tamang kaalaman kung paano i-deal ang situation. Ang kabahin sa pagpahayag ni DILG Secretary Eduardo Año. Ginpasalig ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Año kay Negros Occidental Governor Eugenio Salacson nga magabulig ang kapulisan sa pagkumbenser sa mga returning migrants si OFW nga magkooperar sa proseso antes nga tugutan nga masaylo sa hotel. Ini ang ginpahayag ni Año sa teleconference sa mga opisyals ng Western Visayas kaupod kay National IATF officials Secretary Carlito Galvez nga Chief Implementer sing National Task Force Against COVID-19. Ginihemplo ni Lacson ang natabo kay nasang kagahon sa diin, 7 lamang sa 93 ka mga nag-abot nga OFW halin sa Manila ang nagsakay sa bus kag nagpadulong sa Negros Occidental Healing Center sa Banuas ang Ibi Magalona para sa processing, samtang ang iban ay nagpabili naman sa Bacolod Silay Airport. Dugang pa ni Lacson, ginatimuan man sa gobyerno probensyal nga mabuligan ang mga ini apang nagwa pa ang mga impormasyon sa social media nga sila ang ginpabayan. We'll make sure that these OFWs will be briefed bago sila mag-take off or ihatid. And at the same time, kung meron pong talagang matigas na ulo na OFW, I will direct the Philippine National Police to help you. Kailangan per se natin isakay sila, we will do that. Ang dugang nga pahayag ni DILG Secretary Eduardo Año. Luyag ni Negros Occidental Governor Eugenio Salacson nga tutukan anay ang pagtapna sa COVID-19 kag pabangon o kung pagpabangon sa ekonomiya sang probinsya antes ang pagbukas sang klase. Suno kay Lacson, isa ini sa ilagi na kasugtan sa ginpatigayon nga teleconference sa mga pareho niya nga gobernador sa Western Visayas. Ini ang isa man sa mga bagay nga ginpalabot sa mga opisyal sa National Interagency Task Force. Magluwas sa mga gobernador, madamo man sa mga alkalde ang nagpamatok sa plano ng Department of Education nga pagbukas ng klase sa Agosto 24. You know, we should focus first on the control of spreading of the COVID-19. We should control the contagion and the economy. So tani amo nilang anay duwa ang aton i-focus ang gobyerno. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Sa ibang pang balita lokal, ginkasuhan na sang Silay PNP ang amay nga nagluthang sa iya kaingod sa Matagoy Interior, Barangay Rizal, syudad sang Silay. Suno kay Silay City PNP Commander Major Rolly Pondevilla, kaso nga murder ang atubangon ni John Jaime matapos ginluthang si Napoleon Bisonia
tanan na residente sa mga lugar. Sa investigasyon ni Pondevilla, nagatindugid lamang si Besonia sang luthangon tuhay ini naman sa aligasyon sa nga bata sang sospetsado nga gintutukan siya sang biktima. Samtang nagagwa naman sa pagpangusisa nga away pinamilya o kundugay na nga mga dinumtanay ang mga ini kag naglabutanay sa pagluthang kag may napatay. Pusil niya ining victim, why gid man armas to. Ining kuhan, ining nagtiro. Why pagani naton dayo na recover ining pusil ang recover talan to is mga empty shell. Pero sa negosasyon naton sa pamilya napasurrender ta man ang armas. Ang kawahin sa pagpahayag ni Silay City PNP Commander Major Rolly Pondevilla. Sa katapusan nga balita lokal, nagahulat ang Bacolod City Police Office ang mando nga ipapanaog gikan mismo sa Camp Crame kag sa nga Police Regional Office 6 subong man ang implementing rules and regulations angod sa mando nga nasambit ng Presidente Rodrigo Duterte nga itugyan sini sa AFP kag PNP ang pagpanagtag sa ikaduha nga tranche sang ayuda sa idalom sang Social Amelioration Program. Suno kay BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang mahimo pa lang sa karon amo ang paggulat sang opisyal nga mando agod gilayo nila ini nga matun-an. Dugang pa ni Pico sa anuman nga butang mayara gid man sa mga problema kag posible nga ang mga reklamo nga ginapangatubang sa mga barangay officials ang hindi malayo nga ireklamo man sa ila bangod kwarta ang ginahambalan. Nagapati naman si Pico nga hindi sa gihapon madula ang Department of Social Welfare and Development nga mo ang nagauyat sang budget o kon pondo sa pagpanagtag sang ayuda. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:20. Sa atong mga ka-aksyon, CL Pito-Pito makabulig sa mga kababainhan dira nga naga-eksperyensya sang dysmenorrhea kag para naman sa mga nagaproblema kon kay isa, hindi matunawan or sakit sang tiyan. Ang CL Pito-Pito mayara ini sang vitamin C nga nagapabaskog man sang aton immune system. Paano may maluan kung peke dira nga CL Pito-Pito ang imo nawakal? Ang suludlan 500 ml nga mineral water. Ang original naman 375 ml plastic bottle kag green sina ang taklob. Kag para pagid baka sigurado mas maayo magkadto sa pinaka mga malapit nga butika o kon farmasya sa inyo nga lugar. Dahil aking CL Pito-Pito laging panalo. Detalye sa aton mga nagapangunang nga balita nasyonal pagkatapos lamang sa mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman.
kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa Balita una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:25, kakaroon sa detalya sa ngaton mga nagapamulang nga balita national. Natalana nga sertipikahan bilang urgent ni Presidente Rodrigo Duterte ang hagna nga pagpalawig sa bayanihan to Heal as One Act. Sa idalom sang hagna ni Senate Majority Leader Migs Zubiri, palawigo na ginapatuman nga lagi tubtob Setyembre 30 tuig 2020. Sunod kay Zubiri sa tion nga mabaton sa Malacañang ang committee report sang Senado pagka-sertipikahan ini nga urgent ni Presidente Duterte. Ginpahayag ini ni Zubiri matapos ginpahayag ni Senate Minority Leader Franklin Drilon nga 3 sesyon na lamang ang nabilin sa Kongreso antes nga mag-adjourn sa masunod nga semana. Ginpasiguro ni Presidente Rodrigo Duterte sa publiko nga malayo nga ipaidalom ang bugos nga pungsod sa martial law. Sa iya nga public address, naghinyo lang sang paghangop ang presidente kun hugot ang pagpatuman sa mga layi ilabi na ang nahanungod sa pagresponde sa pungsod sa COVID-19. Paglaro sa presidente, kinahanglan gamito ng poder sa Malacañang agud nga maproteksyonan ang pumuluyo batok sa magkamamatay nga balatian. Dugang pa ni Presidente Duterte, hindi man kinahanglan nga mahadlok o kun nga magkabalaka nga magresulta sa deklarasyon sang martial law ang mga ginapatuman nga hugot o kun nga paghugot sa nga gobyerno. Ginarekomendar sang Department of Trade and Industry o DTI sa Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases ang gradual nga pagbukas masang mga kalanaan kag panugutan ang dine-in sa idalom sang General Community Quarantine Areas apang kinahanglan nga magasunod sa strict health protocols. Sa virtual hearing sang House Committee on Trade, ginpahayag ni DTI Undersecretary Ruth Castelo nga gina-review na sang IATF, Trade Department kag local industry leaders kung paano ipatuman ang dine-in setup. Surway Castelo, ila na diskobre nga ang protocol isa ka satisfactory, reasonable kag doable para sa anuman nga negosyo kaangay sang fast food o kun quick service restaurant kag casual o kun fine dining restaurant. Dugang pa ni Castelo nga nag-issue na sang protocols ang DTI subong man ang rekomendasyon para sa pagbukas ng dine-in stores kag ipresentar para sa approval sa IATF. Luyag ni Senate Minority Leader Franklin Drilon nga kakason ang section sang Bayanihan to Heal as One Act nga nagahatag penalidad sa mga quarantine protocol violations. Sa Senate hearings ng Committee on Finance and Economic Affairs, ginpahayag sang senador nga iya suportahan na ginaduso nga extension sa Bayanihan Law apang mayara sang reservation sangod sa pag-reenact sang Section 6 sang among layi. Patag ni Drilon nagagwa sa ginasaad sa layi nga ginatrato nga kriminal ang mga violator. Sunod kay Drilon, dapat kapaminsaron nga ang tuyo sang layi amo nga i-address ang health emergency. Dugang pa ni Drilon, may pila ka mga nagalapas tungod nagapangita sang pagkaon kag may iban nga nagapangita sang trabaho. Sa apang sunod naman kay Philippine National Police General Archie Gamboa nga ang kapulisan wala man masami nagagamit o kung nagausar sang Bayanihan Law sa pagpapanaong sang penalidad sa mga violators sa panahon sang pandemic. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:29.
Sa aton mga ka-aksyon kay balubala ka mo, nga pinaka-importante nga halungan gid nato na aton niya ikayong lawas. Agod nga malikawan, ang sakit dapat epektibo man nga food supplement ang aton kinahanglan. Ginarekomendar ko sa inyo, Santon Plus Gold. Mas gin panami kag mas gin pa epektibo bangod mayar inisang extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold epektibo nga makabulig para dire sa mga mayara sang diabetes, mahigko nga dugo, hypertension, inflammation, bukol kag iban pa. Santon Plus Gold, mabakal sa mga butika. Detalye sa aton balita international sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na nai sa bisan anong kalintangan responsable nga pagbalita pagdayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo
Sa detalye sa aton balita international, nagsaka na sa mas sobra 5.9 million ang na-record nga kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan. Sa pinakauli nga datos sa nasambit nga numero, may mas sobra sa 361,000 na ang napatay. Naglabot naman sa mas sobra sa 2.5 milyones ang naka-recover na. Samtang mas sobra sa 2.9 kamilyon pa ang aktibo nga kaso nga konsediin, halos 52,000 diri ang critical ang kondisyon. Sa nakaligad nga 24 oras, naglabot na sa mas sobra sa 115,900 ang panibag-o nga kaso sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan, kag sa mas sobra naman sa 4,800 ang panibag-o nga napatay bangod sa amo nga sakit. Kag sa aton balita sports, ginpaidalom sa COVID-19 test ang tanan nga humalampang sang 3 ka team sang Philippine Basketball Association nga ginapanagihan sang San Miguel Corporation. Kalakip diri ang mga humalampang sang San Miguel, Magnolia kag Barangay Ginebra. Suno kay Beerman Team Manager G. Abanilla, tanan nila nga humalampang pati na ang coaching staff ang ginpaidalom na sa test. Una na nga ginpahayag ni SMC President Ramon Ang nga tanan nila nga empleyado ang magapaidalom sa COVID-19 test. Sa karon, nagigangot na sila sa partner laboratories para sa pagproseso sa test. Pero ginapaabot nga matapos na ginatukod nga kaugalingon Manila nga laboratory sang SMC. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, kalakip ang SUV ni Angel Locsin sa mga ibaligya sang aktras agad nga makatipon sang pondo para sa mass testing sa COVID-19. Sa Instagram account nga Shop and Share, gidbaligya sang aktras ang iya 2015 Dodge Durango. Si Ann Curtis naman ang ginapabaligya o kung ginabaligya ang iya Chanel Crew Boy North Handbag 2019. Sanday Locsin kag Curtis ang nag-umpisa sang Shop and Share project. Tuyo sini nga inganyuhon ang mga pareho Manila nga mga artista nga magbaligya sang gamit kaga para makatipon nga gamiton nga magastuhon ako na palagagastuhon sa mass testing sa mga underprivileged. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:36. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa ngaton mga natipon nga balita diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw, Biyernes, Mayo 29, tuig 2020. Sa liwat ang inyong tagbalita, Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,